Preparado na ang syudad kag probinsya sang Iloilo sa liwat nga pagbalik sa mga rota sang Local Public Transport Route Plan. Ini ang pahayag ni Mario Nilios, pinuno sang Iloilo Planning and Development Office sa mga katapo sang Iloilo City Government kag pila ka mga utility group sa probinsya kag syudad sang Iloilo nga aktibo nga nakigbahin sa Local Public Transport Route Plan Sectoral Consultative Meeting. Suno kay Nilios, naintindihan gid sang talatapan ang mga pagpangabudlay nga naeksperyensyahan sang mga driver kag commuters. Dugang pa ni Nilios, ginpalawig ang suspension sang LPTRP sa syudad sang Iloilo sa dugang nga 45 ka adlaw kag magatakop sa Agosto 22. Tinutuyo sa sini nga sectoral consultative meeting ang magtalakay kag masolusyonan ang reklamo na tuhoy sa overlapping sa mga rota sang salakyan. Sa atong hibaluan, may legal suspension ini ang city road plan because of some basic considerations na ginatamaw sa syudad. So, gusto ko, alis sila sa pagkonsultahan sa atong diri sa Provincial Capitol. Tayo kita taga-Provincial Capitol, may group stakeholders man sa transport activity diri sa syudad at sa probinsya sa Iloilo. Balita nagikan sa Iloilo. Ini si Kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.